May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ano yung pangunang napulo ka mga balita sa Isla San Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Up din yung may via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. NIR bill ginalauman nga mapirmahan ni Presidente Marcos sa bulan sang Abril. Mayor Abby Benitez planong magpa-re-elect sa 2025. Wala sa cloud seeding operation niya ipatuman sa Negros Occidental karon nga tig-ininit. Duha ka mga balay, commercial establishments kag isa ka simbahan nasunog sa Banwa sa Isabela. Kag sa Good Vibes, saksihan ang Palumba Kaon Lechon sa Sinagayan Festival. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, nagran sa film nga Under a Piyaya Moon ang naghakot sa mga awards sa Cine Panalo Film Festival. Ang pelikula nga nagapakita sang nanari-sari nga mga native delicacies ng Negros ang himo sa Negrense director kag host nga si Kurt Severano sa idalom sang Bacunawa Films. Ini pinakaunang nga full-length film nga ila na himo. Ang Under a Piyaya Moon ang ginkilala bilang pinakapanalong mahabang pelikula sa naunang Pure Gold Cine Panalo Film Festival. Nakuha man sa mga pelikulang Best Film, responsableng paglikha ng pelikula MTRCB, Best Actor si Jeff Moses, Best Supporting Actor si Joel Torre, kag Best Cinematography, Best Editing kag Best Production Design ang pelikula. Nagkuha man ini sang nominations nga Best Director si Kurt Severano, Best Screenwriting si Vicente Groyon, Best Supporting Actress sanday Pau Di Maranan kag Chart Motus, Best Sound Design kag Best Musical Score. Suno kay Severano, na-inspire siya nga himuon ng pelikula kay ang iyang lola manamit magluto. Gani bida sa iya pelikula ang manamit nga native delicacy sang Negros. Sa number 9, isa nga pribado nga kumpanya nagpabutyag sang interes nga magpatukod sang infrastructure project sa Matabang River para madugangan ang water supply sa Bacolod City. Ginsiling ni Mayor Abby Benitez, ganabato niya na ang letter of intent sang private firm nga luyag magpatukod sa proyekto sa Matabang River agud madugangan ang supply sang Basiwa Prime Water sa Bacolod. Damlag pa, gipabutyag na sang alkalde ang plano sa Bacolod LGU nga mag-supply sa tubig sa water concessionaire paagi sa pag-construct sang intake pump kag filtration system sa Matabang River. Kapin sa 50 milyones pesos ang pondo nga plano kuwaon gikan sa DRRMO para sa construction sa proyekto nga sarang makasupply sa lugang nga 20 million liters a day nga tubig sa syudad. Ginatunan man sa syudad ang proposal sa private firm. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Posible nga pribado na nga kumpanya ang magahikot sa pag-construct at pag-manage sa proyekto bilang bulk water supplier. Sa number 8, Department of Agriculture wala nag-recommend sang cloud seeding operation sa probinsya sa piyak sang mainit nga panahon. May 87 million pesos na ang kahalitan nga natuga sang mainit nga panahon sa palay kag masobra 447,000 ang halit sa mais sa probinsya. Wala pa diri nadala ang malapit 10% nga halit sa mga kampos ang tubo, ilabi na sa Southern Negros base sa inisyal nga report sang Sugar Regulatory Administration. Ang pamunuan sang SRA naghulat sa plano sa DA kag provincial government angod sa pagpatuman sang cloud seeding operation. Pero sa ginpadala nga unofficial assessment and recommendations sang Bureau of Soils and Water Management sang Department of Agriculture kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, wala gindoso ang cloud seeding operation sa tuyo nga mapangapinan ang linibo nga mga mango plantation sa San Carlos City kag Isla sang Guimaras. Ang Provincial LGU plano nga maghatag sang financial assistance sa mga mangunguma nga may mga kaumhan nga nahalitan sang mainit nga panahon. Actually, may assessment na sila ay copy but unsigned. So I just wait na lang until they sign it. No to cloud city. Because actually, ang madamage ko no is really 20,000 mango trees in San Carlos City, plus another, I think, 5,000 trees in Guimaras. Sa number 7,
Reklamo batok sa mga naga-parking ng mga salakyan sa guwa sa headquarters sa Negros Occidental Police Provincial Office, ginpalabot sa kay Mayor Albi Benitez. Sa programa nga isugid kay Mayor sa Domingo, ginpalapot sa alkalde ang reklamo sa mga motorista kung nga ginagamit ang piyak kag piyak nga bahin sa Burgos Extension sa guwa sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Bacolod bilang parkingan. Una, ginsiling sang PNP nga posible mga sibilyan nga mga customer sang kalan-an kag car washan ang naga-parking kay ang mga pulis ang ginsaway na nga hindi magparking sa among nga dalan. Pero sa gintutukan ang lugar sang staff sang programa, nakitaan nga naka-uniforme pa nga mga pulis ang nagkuluwa kag nag-drive sang ilang nga mga salakyan nga na parking. Ginpalabot man ini nga bagay sa Bacolod Traffic Authority Office kag ginpadulungan man ini isang bitaw sa Domingo. Sunod sa kay Mayor Albi, dapat lang nga wala ginaparkingan ang lugar kay wala man sa may ginapili ang layi. Bisan sino ang dapat nga magsunod kung ano ang yara sa kasuguan. Sa number 6, duha ka mga lalaki na kuhaan sang suspected shabu sa sulod sang motel. Arestadong duha ka mga lalaki matapos nakuhaan sa masobra 700,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa drug bust operation sa Imperial Court sa Barangay 6 Syudad sang Bacolod sang Sabado. Ang mga nadakpa na Mosanday Christian Da Chica, 22 anyos kag Jimuel Lucanilaw, 23 anyos. Suno kay Police Lieutenant Christopher Leonor, team leader sang PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 6. Nakalabot sa ila ahensyang impormasyon angod sa iligal nga aktibidad sang duwa kag naaktuan pa sang police pusher buyer ang pagbaligya sang iligal nga droga sa sulod sang motel. Nakuha sa ilang 107 grams ang suspected shabu nga nagabalor sa 727,600 pesos. Detained ang duwa sa custodial facility sang Police Station 2. Sa number 5, duha ka mga minor de edad patay matapos makabunggong ilang ginasakyan nga motorsiklo sa likod sang truck. Patay magpakaisahanay nga minor de edad sa mabunggong ilang ginasakyan nga motorsiklo sa naga-parking nga truck sa higad sang dalan sa Barangay Tapu, Banwa sang Ilog. Sunod sa kay Police Major Joseph Partidas, Chief of Police ng Ilog PNP, badasig ang dalagan sa motorsiklo sa nagrekta inibunggo sa likod sang truck sa may provincial road sa Barangay Tabu. Dugang pa sang pulis, gikan sa Barangay Tabu kag inulong kuntani sa nagadala sa motorsiklo ang iyang angkas sa town proper sa madulaan sa kontrol sa motorsiklo ang driver kabangdanan sa ila pagkabunggo sa truck may karga nga tubo. Nadala pa ang mga biktima sa District Hospital sa Kabangkalan City apang gideklara sila nga dead on arrival. Sa number 4, 16 ka mga commercial establishment ang ginisyuhan sang notice of violation sa Matulupangdan nga wala sang business permit. Sa 21 ka mga commercial establishment sa Golden Field Commercial Complex nga gininspeksyon sang katapos ang City Legal Office Integrated Task Force, 5 lamang ang may mga mayor's permit kag nagaproseso sang requirements para sa business permit. Gani giliyon na pang-isyuhan sang notice of violation ang 16 tanan ka mga negosyo na lakip diri mga resto bar kag ilimnan. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Madason nila nga balikan ang mga kumbuyahan para isyuhan na sang notice of closure kung mapaslawan makakuha sang permit gikan sa syudad. Kaupod sang task force ang katapos ang BPLO, DSSD kag City Health Office nga nag-usisa sa mga nagatrabaho nga commercial sex workers sa mga igpat-igpat o bar. Ginaduso ni Ting nga dapat mabutangan sang QR code pati ang gina-issue nga mga pink card sa mga CSW agud mapasiguro nga wala sa minor de edad kag hindi peke ang gina-issue sa ila nga mga cards. Iban to ginpanggaan naman mga notice of violations kay ting iban daw hindi sanitary nila daw ang CHO na daw hindi makapasar ang ila sanitary sa dito sa mga lugar. Sa mga commercial sex workers. Sa agree sa commercial sex worker, amon na amang naman ng isa guro naman na ma-recommend naman kami na i-QR code man kay may isa to sila na na minor po hindi nila gambal man siya na hindi na siya minor po budlay na kay ang idea may ID sa toon po may cover ang ID. Sa number 3, duha ka mga balay, 3 ka mga commercial establishments ang isa ka simbahan nahalitan sa natabuong nga sunog kay nasang kaagahon sa Banwa sang Isabela.
Ang nagaibual nga kalayo ang nagpukaw sa mga residente sa Barangay 8 sa Barosang Isabela pasado las 4 kainas ang kaagahon. Duha ka mga balay ang totally destroyed, isa ka tiyanggi, kag isa ka beauty parlor ang totally destroyed man, samtang partially damaged naman ang isa ka pawn shop kag isa ka simbahan. Sunod sa kay FO1 Alfonso de los Angeles, ang investigador sa Isabela BFP, base sa panaysayon sa mga saksi, nagsugod ang kalayo sa balay sa pamilya Lima nga madasig daglapta sa mga katupad sini. Wala naman sa may ginreport nga nasamaran sa nasabuong sunog. Para pang investigasyon sa BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 2, Magapari-elect sa mayoralty race si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Kabahin ini siya mga options sa 2025. Sa karon ang magpapili liwat bilang alkalde sang Bacolod ang patod nga plano ni Mayor Albi Benitez. Ining nalakip siya mga options sa 2025. Kabahin diring posible pagpapili sa senatorial race. Mag-switch sang position kag magpahuway sa politika. Ginpanginwala man liwat sang alkalde ang aligasyon nga nagalabuay sila ni Congressman Greg Gasataya. Suno sa iya, nakasugilano niyang kongresista sang nagligad lang nga Biyernes kag kabahin sila nga nadiskusyonan ang bahin sa redistricting bill o kunang pagtunga sa Bacolod sa duwa ka mga distrito kag ang mangin plano para kay Gasataya sa 2025. Si Gasataya ang magatapos na siya nga termino bilang kongresista kasubong man ni abang lingkod party list Representative Steven Paduano nga kaalyado sang Asenso Bacolod. Si Paduano ang magapabilin nga magasuporta sa grupo kag hindi na magkandidato suno sa alkalde. You can offer to run for senator or will you seek re-election? Well, I have not received any offer of the various stocks. Right now, I'm staying with him. Yung Asenso Bacolod, Yes. I'm staying for this committal to the second term as mayor. As far as I'm concerned, as we speak. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Negros Island Bill ang ginalauman nga mapirmahanan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa bulan sang Abril. May report sa Nico Delfin. Hindi naluyag sang katapos ang Kongreso nga madelay pa ang ginalauman nga pagperma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pag-revive sang Negros Island region. Ganigin siling ni Negros Occidental 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez nga ila na i-adapt ang naaprobahan nga Senate Bill 2507 para mapaiway ng Bicameral Conference Committee. Inisahandom nga matigayo na ang pag-establish ang NIR sa Abril. By April he can, and if he doesn't, so long as he doesn't veto it, it will lapse into law. So we'll see. It's at the hands of the President now. O galing may mga probisyon sa bersyon sang Senado angot sa pagdala na sang regional centers sa Occidental kag Oriental Negros nga luyag ligwaton sang pila ka mga opisyales sa probinsya. Ang mga tuyo ni Benitez upod sa natukod nga technical working group nga ibalay na lamang ang mga amendment, partikular ang paghatag pahanugot sa transfer sang pagatukuron nga regional centers sa internal rules and regulation. Ini kun matigayo na nga manginlayi ang NIR. Which is why there's a transition process where the governors and Bacolod can come together and propose ways to address any funding gaps, both in the short term and in the long term. So both versions, the Senate and the lower house version, allows for that. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga nagaserbe chairperson sang Regional Development Council nga ang amendment ang maghahatag sang flexibility sa layi. Nalakip sa plano ang pag-establish ng satellite offices sa isla sang secure nga mangin kabahin sang NIR. Daw mabudlay kung i-tie up mo na dayon ang mga locations ng departments sa isa ka lugar na we don't know what will happen in the future. So it's either, I think Kiko has mentioned, is either we go through a BICAM and have delays, or we accept it and then we finesse IRR, that we can have like an enhanced satellite office in one area, acts also as if it is a Kag sa good vibes,
Sinigayan Festival highlights sa Sagay City sa buwas na. Kabahin sa mga pa-contest amo ang kan-anay sang lechon. May report si Romeo Subaldo. Kung may palubaan ay kaon sang lechon, mang hindi kaayhan. Isa ini sa pa-contest sa Pigstival sa 10th Livestock and Poultry Fair and Exhibit sang Sinigayan Festival sa Sagay City. Pero ang twist, wala nagagamit sang kamot samtang nagakaon sang lechon. Kag kun may tulan, iluat ulan. Kandaw alang-alang ang sulod sa tutulan, padalumbiman lang. May panit, may unod, kag may tambok sang lechon. Bata kag tigulang, game na game sa kan-anay. Siyempre, ang mabakas kag abilidaran sa paglamon sang lechon ang nagpangibabaw. Sunod sa City Veterinarian sang Sagay City nga si Dr. Modesto Joseph Canyonero, kabahin ang hog industry sa selebrasyon ilabi na nga humalin sa nag-igo ang African swine fever sa probinsya, nagapabilin sa gihapon nga ASF-free ang Sagay City. Reason to celebrate it siya. Kada mo na nagpabugal ginamon nga amon syudad is African swine fever free. At isa kami sa mga LGU man nga gina-look up man sa iba niya mga LGU because we are maintaining ang ASF-free nga status di sa Sagay. Isa lamang ini sa mga sinadya sa Sagay. Kung trip mo magpangompra sang nanari-sari nga mga produkto nga makitaan sa Sagay, may Bugay Sagay Village. Kung hilig mo naman ang artworks kag iban pa ka mga produkto sa mga artists ng Sagay, mayara man sang Dagway Sagay Arts and Culture Village. Kinitanan, sa higad lang sang highway sa tabok sang plaza makita. Sa kilid sang plaza, makita man ang newly renovated nga Sagay City Gymnasium kung sadiin water-inspired ang iya sining architectural design. Kaag, buwas na, March 19, Martes nga adlaw, ang highlights sang kapistahan. Las 2 sa hapon, ang sinigay sa Sagay saot para sa Dunang Manggad, kagang final performance masaksihan sa public plaza sang Sagay City. Nik ang kontestan na isa ka ulit yun, ang isa lang sa mga madamo nga pa-contest dito sa Sinigayan sa Sagay. Kagdamo pa sang banda nga mga bisita man sa Sagay, no? Buwas naman namin. Yes, buwas gina actually highlight sa ilang kapistahan. Kaga mo ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansay kag eksakto mga impormasyon. Magapadaan kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.